Duha ka mga barangay sa syudad sang Iloilo nagpaambit sang ilang mga patubas nga utan sa Uswag Community Kitchen para sa mga frontliners kag COVID positive patients. Mga petsay, mustasa, balunggay, okra kag iban pa nga mga ulutanon ang makitaan sa communal garden sang Barangay Tanza Esperanza sa city proper. Sang damlag lang, sila ang nakapaambit sang ila patubas nga utan sa Uswag Community Kitchen nga among nagapreparar kag nagaluto sang pagkaon para sa mga frontliners kag COVID-19 positive patients. Suno kay punong barangay Wilbur Orada, dako gid ang nabulig sang JPT Edescape project sa komunidad. Happy gid ako kay isa kami sa mga beneficiaries ng JPT Edescape. Kay nahagan-hagan ang mga pressure sa amon, mga stress namon with regard sa mga needs sang amon mga pumuluyo, especially sa mga nag-COVID positive. So isa sa mga problema namon nga daan diri isang gamay lang gid ang budget sang barangay namon ka mostly out of the pocket ini sang amon nga council ang ginabulig namon sa ila. But lately may ginpadala si mayor sa amon nga 4 ka sako nga bugas kag mga dilatas nga amon na ginhatag namon plus ang amon nga harvest sa JPT Edescape. So dako-dako gid katama ang bulig sa amon. So especially sa mga needs ang amon mga na-quarantine subong. Para kay Orada, importante ang pagpahamtang sang communal garden sa ila barangay. Kag sila ang nakapatubas na sang kapin 25 kilos nga pechay, 15 kilos nga mustasa, 5 ka kilo nga alugbati, 5 ka kilo nga okra, kag tunga sa kilo nga balunggay. Very important gid nga may communal garden ang barangay. Kay bisan sa gamay na lang nga panakot sang imong ginaluto kada adlaw, kag sa vegetables nga ginakinanglan naton kada adlaw, may ara ikaw nga kuwaan. So dako ang mambulig dia with regards sa sa mga may bana ng expenses naton. So subong ang akon nga communal garden, damo ni siya nagahulat. Plus ang ginabaligya namon nga mga harvest namon nakadugang-dugang sa financial nga bulig sa amon barangay. Nakapaambit man ang Barangay Kompanya Central Molo sa mga patubas nga utan gikan sa ila communal garden para sa mga quarantine facility. Gani gin kalipay ni punong Barangay Rayland Hervias nga sila ang nakabulig sa syudad pinaagi sa sini nga proyekto. Nakahatag kita. May ginhatag kita nga mga balunggay, fresh from the garden, tapos may ara kita nga mga the pitsay, ito mga pitsay, alugbati. No, basta mga daw different kind of vegetables ginhatag naton sa ila. As part ng aton mga program nga i-develop naton ng aton nga mga garden, gusto para makabulig man ta sa mga kinanglanon sa aton nga mga pumuluyo nga kinanglan sa bulig naton. Dako man ang pasalamat ni Hervias sa suporta nga ginhatag sang lokal nga panguluhan sa ila barangay, ilabi pa subong nga tion sang pandemya. Sa aton palangga nga mayor nga wala gid nagapabaya no sa syudad sang Iloilo, kabalo ko nga although nga hindi kami pirmi nagakita sa mga kapitan, kabalo gid na si mayor nga pagsuporta namon sa administrasyon niya ara gid gyapon. No, ginatinghaan gid namon nga makabulig siya in some other ways, no. Kay kabalo gid ko nga mayor naton wala gid nagapabaya. In fact, kung may mga problema kami nga mga kapitan, tawag lang kami siya, tik sa iya, ara dayon nga abot gina dayon ang iya nga bulig. Sa subong nagaplano ang mga nasambit nga barangay nga panamion pa kag pagadugangan sa mga ulutanon ang ilatag sa mga communal garden. Ila man ginatan-aw ang pagpahamtang sang fish pond, agud makasagod sang pwede makaon nga mga isda sa tinutuyo nga makabulig sa mga lubos nagakinahanglan sa ila lugar. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga ICCC staff ang nagaluto sang libre nga pagkaon para sa mga COVID patients nga nahamtang sa mga quarantine facility kag frontliners sang syudad. Admin staff sa Iloilo City Community College si Emily Cervera. Samtang wala pa sang klase, masako siya kagang iya kaupdanan sa pagluto sa mga pagkaon para sa mga COVID-19 positive nga yara sa mga quarantine facility sang syudad. Kahapon, 126 ka mga frontliners ang ila na serbihan sa mga masustansya nga pagkaon. Ang mga rekado sa pagluto ang harvest sa JPT Edescape gikan sa nagkalain-lain nga barangay sa Iloilo City.
Well, so far, gid kami, stick gid kami sa guidelines ng aton nga executive order nga social distancing gid kita. Tapos, maintain ta gid ang hygiene at cleanliness. So, kami being in charge sa Uswag Kitchen. So, before kami mag-start, sa gabi pa lang daan, may disinfecting na siya sang area namon. Before and after kami sa preparation sang food, may disinfecting na, and then ang everybody nga naga-participate within sa area sang cooking sang among kitchen area, may we see to it nga may gloves, tapos may hairnet, may apron nga provided man na siya ang katsa naton nga ginamas na ginabang distribute sa mga community, diri na di siya gina-productions. Hindi lamang mga COVID positive ang nakabenepisyo sang Uswag Community Kitchen. Bisan ang mga pulis nga nagabantay sa border, samtang ginapatuman ang border restrictions sa Iloilo City kag mga frontliner. Pareho na lang sa Uswag Molecular Laboratory ang ginpangdulungan man sang pagkaon. Ang naka-in charge amon is may ang 100 police naton nga naga-maintain sa border restrictions, and then may 5 sa community kitchen. May kita 15 persons sa mentally ill, and there are times ma'am nga may ginadugang nga gina-accommodate man namon. So last time may nga dira sa may molecular na dira sa PIAC, tapos may ara dito sa Freedom nga naga-swapping. Pero now ga-maintain kami sa 126 persons ang gina-serve ma'am. Para kay Corazon kag Gregorio, wala sang tupong ang kalipay nga ila na batsyagan sa pagbulig sa mga frontliners kag individual nga na-infect sang virus. Sa ako naman nga part is happy ako kay in my own little way mapalabot ko man sa ila ang akon nga suporta nga hindi lang man sila ang nagatubang sang amuna nga problema. Tanan kita is aware nga subo nga pandemic. So para sa akon, though ang ginaubra ko, though empathy para sa ila. Dako gid ang mabulig kay ang gina-prepare namon nga food is hindi lang man nga basta nga food lang. Halini siya sa amon nga heart. Ang pagkaon nga gina-prepare namon is gina-make sure gid namon nga healthy kag matinlo siya para nga ma-enjoy man sa mga patients sa quarantine facility. So sa amo naman yung side, inspired gid kami kag happy gid kami to share sa masarangan lang gid namon para sa aton nga mga COVID patients. Kay sa muni nga pamaagi, happy gid kami nga makabulig kami sa ilaman. Ila naman gid pasalamatan ang proyekto ni Mayor Jerry Treñas nga amo ang JPT EdEscape. Thank you very much kay dako gid nga bulig sa aton nga mga ingredients kay hindi kami fully ka-function sang amon nga task sa pagluto kung kulang-kulang gid ang amon nga mga ingredients. Kag thank you very much gid sa consistent nga supplies kay para at least continuous man ang amon smooth operation diri sa Uswag Dorm. Ang programa ni Mayor is dako gid na mabulig sa mga quarantine facility. Hindi lang sa pagkaon kundi do gina-lift up yaman ang ilang spirit nga hindi lang sila bala nagaisahanon sa ilang problema. Ang Uswag Kitchen is para sa akon gina-represent ni Mayor nga kaupod siya naton sa anuman nga problema nga ginakatubang naton kapin pagin subong nga pandemic. Hunyo 2 sini nga tuig sang nagbalik ang Uswag Community Kitchen. Mensahe nila sa mga nakaambit sang pagkaon. Ako lang guro mga mapalabot sa aton mga beneficiaries kag COVID patient kabay nga una siyempre sila ayo kag I hope nga enjoy man nila ang sa mga luto na share namon sa ila kag hoping
makarecover sila sa madali nga panahon. Ako gid ang pagpasalamat manamon sa mga aton mga donors kag naga-support gid sa sini nga programa sang aton nga syudad kay tungod sa bagay kay Mayor Jerry Treñas nga ako gid ang pagpasalamat naton nga sa tiyan mabuligan naton sa ilang mga pusoon nga paghatag man. Magluwas sa mga ICCC staff ang mga graduates ng Technical Institute of Iloilo City Culinary Arts ang nagbulig man sa unang nga adlaw sang operasyon sang Uswag Community Kitchen sa syudad. Nga una nga ginsugudan, Marso tuig 2020 sang ginpatuman ang Enhanced Community Quarantine sa Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagalaom nga mapanubo ang COVID-19 cases sa syudad sa idalom sang MECQ. Humalin sang Hunyo 1, wala na naganubo sa isa ka gatos ang COVID-19 cases sa Iloilo City. Kahapon nga adlaw nga listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit naglabot sa 107 ang bago nga confirmed cases sa syudad. 89 sa mga ini ang local transmission, 16 ang new cases, kag duha ang empleyado sang Iloilo City Hall. May department head kag executive assistant man nga nagpositibo. Ini ang rason kung nga kinahanglan nga ibutang sa mas mataas nga quarantine status ang Iloilo City. Sa subong, nakapaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad. Importante lang subong sa 14 days, upod man sa pagpaidalom sa aton sa MECQ nga stricto ang aton nga mga protocols. Bangod nga nakita naton nga kadasigid sang transmission subong, nagpuno na ang aton mga hospital, kag kadamo na sa mga hotel ta nga ginausar sa mga hospital para nga makater ang ilang mga positive, asymptomatic, kag mild nga mga pasyente, kag iban nga mga mild nga may comorbidities. We want to slowly decrease the numbers. Nakita naton kay nasa ngaga taas man gyapon, but we really have to control the movement of people because the virus is transmitted because people are moving around, and it is transmitted through interaction between people. Duha ni kasemana kabay pa na usaron naton parang ang makatiner anay sa balay ang mga nagaubra sa essentials, tugtan naton nga kaubra sa essentials, pero ang pwede makatiner sa balay labi na gid ang over 65 kag below 18 matiner anay sa balay. Ganya mo na lang ang panawagan ni Mayor Jerry Treñas sa publiko. Sundon ang ginapatuman nga restriction, sundon ang minimum health protocol, kag magtiniro sa balay kung wala sang importante nga transaksyon. Pangayuid ko sang kooperasyon sa aton nga pumuluyo, no? Hindi man lipod sa aton nga amat-amat nakitaan naton gasaka ang mga kaso naton upod sa probinsya sa Iloilo. Ginatingwaan naton nga i-reduce anay ang people movement para nga waay anay sang madasig nga transmission sang kaso sa aton diri. Hindi kita kadayon sang aton nga pag sige diri sang aton nga mga sinilayo kung mataas ang aton kaso. And even the hospitals are full. Sige na aton nga pangayo sang kooperasyon sang tanan bangod nga 3 weeks ago I was already saying that the hospitals are getting full. Laba na gid sang waiting list. And for those who have mild or moderate or severe, mabudlayan na sila magsulod sa ospital kag sila gid ni ang kinahanglan nga makasulod sa ospital. Hatagan tanay time out ang aton nga economy, at the same time ang mga transmission there is aton by not allowing
movement aside from those who are working in the essential businesses. Ang paghalong sa kaugalingon ang makahatag man sang proteksyon sa iban pa sa komunidad. Gani dapat sundo ng mga protokol pareho sang husto nga pagsuksok sang face mask, paghugas sang kamot, pag-obserba sang physical distancing, kaglikawan ang pagwa sa balay kung hindi importante ang tinutuyo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.